Sa news centers ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nga panguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, kontrobersyal nga si Lieutenant Colonel Joey Espinido igapay dalom sa summary hearing. Duha ka mga pulis sa probinsya ang ginaligar na kitaan nagapamulang ginpaidalom sa monitoring. Sa balita nasyonal, hostage taker sa Vira Mall sa Green Hills, arestado sa kapulisan. Korte Suprema ginpatuman ang total ban sa pag-usar sang plastic sa tanan nila nga opisina. Maayong aga Bacolod, may aga binugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Martes, Marso 3, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ne. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Balitang Bayan. Numero 1.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 6. Detalye na sa mga balita lokal. Ipaidalom sa summary hearing si Lieutenant Colonel Jovi Espinido base man sa resulta sa investigasyon matapos nagpatagan niya sa press conference sa siyudad sa Bacolod sa noong Pebrero 19 sa Bacolod City Police Office. Sunod kay Police Regional Office 6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe M. Malong matapos ang pagpatagan sa press conference ni Espinido, ginpasumitar siya sa written explanation kag iya inigin pasa sa naligan nga Lunes. Dugang pagin padala ang nasambit nga dokumento sa Regional Investigation and Detective Management Division kag dito nakita nga may probable cause para ipaidalom sa summary hearing si Espinido bago sa paglapas sa gag order nga ginpapanawag ni PNP Chief General Archie Gamboa. Sa karon nga yara na sa floating status si Espinido kag nagapabilin sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit. Madumduman si Espinido ang nalakip sa listahan nga ginaligar imbolbado sa illegal drug trade. And nag-conduct sila sa pre-charge investigation. Dira nakita nga may probable cause to pursue the summary hearing or summary proceedings against Police Lieutenant Colonel Espinido for his violation of media protocol. Si Lieutenant Colonel Joe Malong, spokesperson sang PRO6. Ginapa-verify sa karon ni NOCPO Provincial Director Colonel Romeo Baleros ang text message nga ila nabaton angot sa duha ka pulis nga nakita nga nagabulang sa banwa sang Moises Padilla kag Hinubaan. Sunod kay Baleros sa piyak nga ginpaagi lang sa text message kag wala sang supporting evidence kang isang litrato para mapamatudan ang report. Nagpadala na sa intelligence operative si Baleros sa mga nasambit nga lugar para mag-monitor kag makakuha sa mga video footage kag litrato kung mayara gid man. Dugang pa ni Baleros kinahanglan nga i-verify tungod posible nga isa lang ini kasahi sang pagpangguba sa kapulisan kag sa karon wala pa siya sa may nabaton nga report gikan sa intelligence operatives. Kung mapamatud-an, formal sila nga imbestigahan kag posible sa mga tubang sa kaso administratibo. Ginpathag ni Baleros nga sa piyak nga ginpatigan ng bulang sa lehitimo nga bulangan yara sa ila pagsulundan bilang pulis nga hindi magsulod sa makaangay nga lugar. Kasubo naman ang napatsayahin karon sa mga drivers ng tricycle nga nagabiyahe sa Banga Core padulong sa Lopus East Burgos Circumferential Road matapos may baluan nga gindumili sa Department of Interior and Local Government o kung DILG ang paglabay nila sa mga national highway. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, nagahinyo sila sa bulig sa local government unit nga matagan sila sa palangabuyan kung dayon gidman nga hindi sila makabiyahe. Karon nga adlaw Martes, istrikto nga ipatuman sa Bacolod Traffic Authority Office ang pagpangdakop sa mga tricycle, e-bike kag tricycad nga nagaagi sa National Highway. Sunod kay bitaw kag Traffic Management Unit Head Lieutenant Colonel Luisito Asibuche, tutukan nila anay ang Circumferential Road. Duha man ni Asibuche, una nila kadakpon ang nagabiyahe nga tricycle nga wala sang prangkisa, e-bike kag tricycad. Luyag pa'y baluon kay plastar ni Asibuche ang mga tricycle nga nagabiyahe Banga Core padulong sa Lopus East nga nagaagis sa Burgos Circumferential Road bagod may prangkisa ang mga ini. Naibaluan ng ginmando sa Department of Interior and Local Government nga dumalian sa National Highway ang amo nga mga salakyan. Epektibo Marso 1, gin-relieve ni Police Regional Office 6 Director Brigadier General Gune Pamuspusan ang commander sa Regional Mobile Force Battalion tungod sa aksidente nga nagluntad sa Limudyan, Iloilo sa tuong Pebrero 29 nga nagresulta sa kamatayon sa 4 ka pulis. Sunod kay Police Regional Office 6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe M. Malong, gin-relieve ni Pamuspusan si Lieutenant Colonel Leo Batiles kagyara karon sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit samtang nagapadayon pa investigasyon angot sa aksidente. Ginbulos naman nga officer in charge sa karon awang Deputy Battalion Commander nga si Lieutenant Colonel John Lemuel Villafranca. Naibaluan 30 ka pulis ang sakay sang truck sang aksidente nga nagresulta sa 4 ang patay kag 26 ang pilason. Dugang panimalong sa pinakauli nga update las 8 sang aga Marso 2, 14 sa 26 nga pilason ang na-discharge samtang 12 ang pada nga ginabulong sa nagkalain-lain nga hospital sa syudad sang Iloilo. Gintapungol sa isa ka preso ang pareho sila nga preso sa Bureau of Jail Management and Penology sa Barangay Taculing, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Jail Chief Inspector Jarius Dohelio, nagapanglimbyo ang preso nga si alias Bebot bangod nagapaminta ang BJMP sang nagpalit padulong sa isa ka preso ang yabok nga ginkaakig sini.
Duha man ni Duhilio, nagdako ang problema sang duha bangod sa sutsot o kung gatong sa ibang nga preso. Ginakilala pa kung sino ang nagpanapungol bangod wala sang may nag-ako nga preso. Tinguaan man ni Duhilio nga iseparar ang duha para makalikaw sa dumtanay. Ginpasaka na kahapon nga adlaw ang kasong murder bato kay Arvin Saison matapos sini ginpatay ang yakaribal sa paghigugma nga si Stephen Garho. Nagligad niya semana sa Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Sudo kay Police Major o kung Police Master Sergeant Donnie Garcia, Chief Investigator sang Police Station 3, nagpanago kag wala nagpakita bisan sa iya pamilya si Saison matapos nahimo ang krimen. Dugang pa ni Garcia napatay ni Saison si Graho sadtong Pebrero 27 gamit ang pistolized homemade shotgun sa gwa sang ilabalay sa Puro Katilingban, Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Sa mga duha may naton nga balita lokal, ipasaka naman ang kaso karon nga adlaw batok sa duha ka mga drug pushers matapos nadakpan sa buy-bust operation sa duha ka separado nga lugar sa tuong Domingo sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ginahulat na lamang sa Police Station 2 kay sa Police Station 6 ang resulta sa gintatawag nga sample sa PNP Crime Laboratory. Ando si pasaka ang kaso batok sa ilananday Michael Mercado, 34 anyos nga nakuhaan sa 128,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa Purok Lampirong, Barangay 2. Kag Cornelio Jansin, 29 anyos, nga nakuhaan sa 15,000 pesos nga bili sa ginasuspetsuhan shabu sa Barangay Takuling, syudad sang Bacolod. Duha man ni Pico, Sanday Mercado kag Janses, ang ginakabig nga mga street-level individual. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Sa ato naman nga problema sa mabukol nga natubo sa lawas, sis manukuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang yung lawas para nga hindi matubuan sa mabukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga botika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Nernay sa tubalan sang gate sa Paglawom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangidalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Hostage taker sa isa ka mall dito sa Green Hills na aresto na sang kapulisan. Samtang Korte Suprema, ginpatuman ang total ban sa pag-usar sang plastic sa tarandila nga mga opisina. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Live extended. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline.
Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Ito naman nga pagpangapay mga kaaksyon ang Santon Plus Coffee Mix ato na ginarekomendar sa inyo. Kape ini nga hindi mo ma-enjoy ang aroma sang manamit nga kape. Makabulig pa sa imo ikang lawas kay himo ini sa Santon, soya kag malunggay kay iban pa nga medicinal herb. Nagapanubo sa inyo nga bad cholesterol, nagatinlo pa sa inyo colon na kontina, likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, diri kita sa kape nga may benepisyo pa sa aton ikaayong lawas. Ang Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:19. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, naaresto sa otoridad ang hostage taker nga si Archie Paray sa isa ka V-Mall sa Green Hills, siyudad sa San Juan sa kagagabi. Ginpangunahan sa mamiyembro sa Special Weapons and Tactics Team o SWAT ang pagdakop kay Paray matapos nagatubang sa media kag magpagwa sa iya sining hibubunot sa Safeguard Armor Security Corporation o SASCOR. Antes pa nangin makaas pa si Paray sa pagpamangkot kay San Juan City Mayor Francis Zamora kung sa presuhan wala kung sa sementeryo siya idiretso. Wala naman sa may napilasan sa masobra 30 ka persona nga na-hostage na sambit nga mall, magluwas sa gwardya nga napilasan ng indalaman sa ospital. Nag-umpisa ang hostage taking alas 11 kahapon sang aga, kag naglawig sa siyam ka oras antes nagsungka si Paray sa otoridad. Ginimplementar na sa Korte Supremo ang total ban sa pag-usar sang single-use plastic sa tanan sini nga opisina. Sa memorandum na petsahan Pebrero 28, ginpahayag ni Deputy Clerk of Court kag Chief Administrative Officer Attorney Maria Karina Conanan nga gin-adopt sang mataas nga hukmanan ang Solid Waste Avoidance kag Waste Management Strategy sa National Solid Waste Management Commission sa idalom sang Department of Environment and Natural Resources. Sa idalom sang Resolution number 1363-2020 kalakip sa ginakabig nga unnecessary single-use plastics abang plastic cups, plastic drinking straws, plastic coffee stirrers, plastic spoons, plastic forks, plastic knives, kag thin filmed sando bags. Wala sa overseas Filipino worker ang naduraan sa trabaho tungkol sa coronavirus disease o COVID-19. Ginpahayag ng Overseas Workers Welfare Administration Administrator Hans Kakdak, nagpromesa sa mga employers nga hindi nila pagkakasun sa trabaho ang mga OFW nga temporaryo nagpauli sa Pilipinas o kung ang mga OFW nga wala gilayon nakabalik sa trabaho tungod na lambutan na sa travel ban. Suno pa kay Kakdak, maayo ang reputasyon sa mga OFW sa iban nga pungsod kon trabaho ang paghambalan. Duga pa ni Kakdak, ginamonitor sang OWA ang sitwasyon sa mga OFW sa Macau nga nagapabilin ang inapatuman nga travel ban. Ginpahay pa ni Kakdak nga may pila ka Pinoy ang nag-forced leave sa China, apang ipasiguro nga ginatagan na mainis ang relief assistance sang OWA.
Ginpanugyan naman sa Department of Health kung DOH ang publiko nga hindi dapat magkabalaka sa coronavirus disease o kung COVID-19 tungod wala sang local transmission sang balatian. Ginpahayag ni Health Assistant Secretary Maria Rosario Vergere nga hindi dapat magkahadlok ang publiko kung magbatsyag sa mga sintomas ng COVID-19 kang isang ubo, pagsakit sang tutunlan kag hilanat kung wala man nagbiyahe sa mga pungsod nga apektado sang virus. Samtang ginpabugal naman sa DOH nga padayon pa ang pagnubo sang kadamuon sa mga patient under investigation o kung PUI tungod sa COVID-19. Liwat nga magasapol ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease karon nga adlaw Martes para istoryahan kag desisyonan kung magdeklarar sang travel restrictions sa iban pang pungsod nga may mga kaso sang coronavirus disease o kung COVID-19. Suno kay Department of Health Assistant Secretary Maria Rosario Vergere, sa pagsapol karon ginapaabot nga magatambong ang mga high-level officials agud talakayon ang travel restrictions nga patuman kaangay sa Japan. Apang ginklaw ni Vergere nga wala gina-single out o kung ginalantaw lamang ang Japan tungod ba iban pang pungsod nga madamo na sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Una na ipahayag ni Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles nga magluwas sa Japan baga desisyonan sang Interagency Task Force kung dapat man nga magpatuman sa travel restrictions sa Italy kag Iran. 43 na lamang ka mga patients under investigation akong PUI tungod sa coronavirus disease akong COVID-19. Sa press briefing, ginpahayag ni Health Assistant Secretary Maria Rosario Vergere nga sa nasambit nga kadamuon, 14 nga halin sa MV Diamond Princess cruise ship ang naka-quarantine sa New Clark City kag nakitaan sa sintomas ng respiratory illness. Sunod kay Vergere, 592 ka pasyente na ang na-discharge kag nag-ayo na. Sa piyak nga nagnubo ang kadamuon sang PUI, ginpahayag ni Vergere nga hindi pa magkampante ang gobyerno labi na nga ginpasaka sang World Health Organization sa maximum level ang COVID-19. Dugang pa ni Vergere nga tinguan sang gobyerno nga pabakuron pa ang pag-contain sa virus agud malikawan ang local transmission. Ginakabig naman ni Buhay Party List Representative Lito Atienza nga himo-himo lamang ang ginaligar plano nga pagpahalin sa pwesto kay House Speaker Alan Peter Cayetano. Nanindugan si Atienza nga wala sang attempt nga kakasun si Cayetano sa pwesto sa piyak nga damlag lang. Nagsuwestyon ini nga ang Kongreso ang posible kinahanglan sang bagong nga speaker bangod wala sang nahimo nga aksyon ng mga kun wala na aksyonan ng mga bills angos sa renewal sang prangkisa sang ABS-CBN. Sunod kay Atienza, initanan nga nahimo-himo lamang para malingaw ang mga tao bangod ang mga involvado diri ang mga maayo nga mga entertainers kag dapat kunta ni sa serko sila nagtrabaho. Una, ipahayag ni Cayetano nga nagaplano si Marinduque Representative Lord Alan Velasco nga kakasun siya bilang House Speaker pagi sa pagtanyag sa mga kongresista sang posisyon kag dugang nga pondo para sa ilang nga mga distrito. Nagalaom si PDP Laban spokesperson kag Deputy Speaker Johnny Pimentel nga hindi madayon ang report nga deklarar ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga bakante ang tanan nga posisyon sa Kamara kag manawagan sang eleksyon. Sunod kay Pimentel, unfair o kung hindi patas para sa ilang mga miyembro sang PDP Laban nga nagaanto sa bagay nga wala man sila ihibalo. Dugang pa ni Pimentel nga siya kag si Deputy Speaker Pampanga Representative Aurelio Gonzales ang nangabay sa appointment kay Cayetano agud at hagon ang nasambit nga issue. Ginpahayag pa ni Pimentel nga handa ang mga miyembro sa PDP Laban nga magpirma sang manifesto nga nagasuporta sa House Leader. Una diri ginpahayag ni Cayetano kag sang mga kaalyado sini nga mga kampo ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco among sa likod sang ouster plot nga gingamit nga rason among isyu sa ABS-CBN franchise kag nagpromisa sang budget. Ginaduso karon sa Malacañang nga maimbestigahan si Anay Justice Secretary Vitaliano Aguirre II matapos giningadlan nga protektor sa Pastilla Scheme o kung pagpanuhol sa mga Chinese sa mga corrupt nga opisyal sa Bureau of Immigration para makasulod sa Pilipinas nga makatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operator. Reaksyon ni sa Malacañang matapos ginbulgar sang kolumnista nga si Ramon Tulfo nga ginpahayag sa iya sang immigration officer kag whistleblower nga si Alison Alex Chong nga si Aguirre ang nagakuha sang kwarta nga suhol sa mga Chinese. Ginpahayag naman ni Presidential Spokesman Salvador Panelo nga dapat maghatag sang ebidensya si Tulfo sa Philippine National Police para nga maimbestigahan si Aguirre. Sa karon ginako ni Panelo nga hindi pa makagiyo ang gobyerno tungod wala pa sang formal nga reklamo ang ipasaka batok kay Aguirre.
Ginpasiguro ni Panelo manabat sa kaso kriminal si Aguirre kung mapamadudan nga involvado ni sa Pastilla Scheme. Tuig 2016 sa ginappoint ni Presidente Rodrigo Duterte si Aguirre bilang tiglikom sa Department of Justice apang ginkakasman ni sa 2018. Sa katapusan nga balita national, ginpagabay sang Malacañang kay Senator Richard Gordon nga hatagan sang ang gobyerno sang impormasyon angot sa posible involvement sang Chinese nationals sa money laundering activities sa pungsod. Ginpahayag sang senador sang nagligad nga semana nga may kapin 188 milyones dolyares ang gindala sa pungsod sa mga Chinese nationals sa tunga sa bulan sang Disyembre kag Pebrero. Sunod pa kay Gordon nga ang dako nga kantidad ang mahimo gingamit sa anomalya kalakip na ang paghatag pondo sa mga kontra sa gobyerno. Sunod kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo nga mas maayo nga makahatag si Gordon sa intelligence report agod nga maimbestigaran nila ang amo nga anomalya. Nagligad nga Domingo sang ginpahayag ni Gordon nga ang Senate Blue Ribbon Committee nga siya man ang chairman ang magapatigayon sa investigasyon sa tion nga makatapos na si Senate Committee on Women and Children's Chairman Senator Risa Hontiveros sa issue sang pagdamo sa mga Chinese workers diri sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Ang Mighty C naman ang alkaline nga vitamin C, nag-edukar, nag-balanse, kaya nag-babakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kaya Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, marami mining antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo ang kombinasyon, mag-inom sang Mighty C, kag Santhon Plus Herbal Capsule, nga pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyong ipamatihan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,